Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Unilab. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. Ang ining oras ang inadulong sa inyo sa Kaalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Ang ining oras gidulong sa Kaalwansang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Huwebes, Pitsa 24 na, bulan sang Setyembre tuig 2020. 92 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 99 días na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Kabangkalan City Mayor Saiko nagpatigayon sang dialogo agod talakayon ang mga tikang para mapasangkad pa ang COVID-19 response sa syudad. 20 kapribadong bulutuan sa Bacolod nag-apply sang temporary closure. Officer in charge sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office nagsiling wala sila nagauntat sa pagbonitor kag pag-operate sa mga persona nga yara sa ila listahan sa droga. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginasuportahan ni Presidential Spokesman Harry Roque ang desisyon ni Ombudsman Samuel Martires nga ginapauntat ang lifestyle check sa mga opisyal sang gobyerno kag empleyado sa rason nga may iban pa nga paagi agod pamatud-an ang aligasyon sang korupsyon. Suno kay Roque, yan nahangpan ang panindugan ni Martires ilabi na nga ang mga korap nga opisyal mahimo man makapakuno-kuno nga nagapangabuhi sang simple sa pihak nga may badamo sila sang ill-gotten wealth. Nagapati man si Roque nga mahimo ginaduso ni Martires ang epektibo nga implementasyon sang anti-money laundering law. Mismo si Justice Secretary Minardo Guevara ang nagpalayag man nga ang lifestyle check hindi makabig isa ka indikasyon nga isa ka persona nagahimo sang illegal samtang nagaserbisyo sa gobyerno. Ako upod ako sining panindugan. Bangod ang mga kawatan hindi man magbutang sang kwarta kon milyon na sa ila sinibangko, mahimo ibutang sa ngalan sang iban nga tao, mahimo ibutang sa paryente, sa kakilala, kag kaabyanan. Kagkalabanan kon purte na ang ginkuot mo kabad sa gobyerno, hindi man pwede nga magpasikat ka, hindi man pwede nga magbakal ka, sang purte kadlagko nga mga kalagpad nga kalutaan kag subungman bag-o kag madamo nga mga salakyan kay mabisto ka man. So ang botsilingon medyo hiposipos ka lang. Pero ang matuod, porte ang ginanit mo sa kaban sa gobyerno. So kung usisaon sa gobyerno, ang pagpangabuhi mo, of course, kung kawatan ka, magagad kay mo ya pasikat kung medyo low profile ikaw. Kuno abi,
Husto-hustuhan lang ang pagpangabuhi mo, kuno abi daw pamigado ka man, kuno abi daw ginakapos ka man. Para hindi ikaw mamutikan, ang buot silingon kon manugkuot ka sa kaban, artistahon ka man, kabalo ka man, magpakuno-kuno. So, mabudlay. Nga itudlo, mabudlay nga pamatudan, kung lifestyle check para sa baga korupsyon sa gobyerno. Kinanglan sini madakpan mugid sa akto. Kabudlay niya mo ako paglantaw, madamo ang mga korap sa gobyerno nga siling mo kasimple sa pagpangabuhi. Pero sekreto ang ilang ginkuot sa kaban sang gobyerno, ginabutang sa ngalan sa ila paryente, ginabutang sa ngalan sang kakilala, suod nga abyan, dami nga ginatawag. Amo niyang practice dire sa pungsod Pilipinas, budlay mo dakpon ang kawatan, kay ikaw man ang ginabantayan. Bisan sa simple nga kawatan, sa sulod sang puluyan, siling mo pulawan mo, kay bantayan mong kawatan, ang kawatan gapulaw man bantay sa imo. Kung gapulaw ka, alang-alang magsulod ng kawatan da kay gapulaw ka. Pero pag abot sang tiyempo, nga maluya ka, tuyo ka na, kagapoy ka na, ma-strike ang kawatan. Amo na iya. So, kabudlay dakpon sang kawatan, labi nigid sa gobyerno, kung aton ipaagi sa paglantaw sang iya sini style sa pagpangabuhi. Kinahanglan, hustogid nga investigasyon, husto nga pagdakop, husto nga ginatawag naton pagpanilag kag pagpaako sa tao nga nagapanguot sa kaban sa gobyerno. Kung sa bagay, kung ining mga gakuot sa kaban sa gobyerno, ang ginakawatan niya, ang kwarta sa pumuluyo, kag kwarta yaman gabayad mo sa buwis mo. Iya bayad, iya man kuot. Amo lang ginasiling sa iban, bantay sa lakay. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:08 na. Morning, kamusta? Webes na, kadasig sang mga inadlaw. Pitik sintas, oy, masaylo na kita sa bulan sang Oktobre. Masubo-subo lang. Kaya kung tani, nagarinagumba na, subong ang pagpraktis sa mga mag-intra sa maskara. Kung tani makabati naman kita, no? Sang mga rinagabong kari sa Bacolod, dala ka maskara. Subong ya, gamaskara pero pismas na, kag pisil na. Maskara man gyapon, no? Di ba? Galibot ang tao, latawabla kay gamaskara man tanan. Sobra pa gani iya, ang maskara isa lang, ang ato subong duwa na. May face mask na, may face shield pa. Di pagabot sa tiyempo, basi kung masuksok overall pa. Ba, nablang kita ang mga astronaut na lakat sa bulan. Kinalan, ang tanang atawa pilay daw, masuksok siya na. Bang lakat mo sa dalan, daw limitado, ginaisip pong tikang mo. Hindi yan mabudlay ka mainit na. Kung may overall kita, may face mask na, may face shield pa, may overall pa. Kabay pa nga, hindi na kita magdangat sa amo sina nga isina. Kamusta ang Bacolod? Kamusta ang mga balita? Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton mga kauturan? 9 minutos na nagligad, natapos ang korpyo, ang aton patrol, nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Dugay-dugay, idulong nila sa aton ang mga obserbasyon. Kamusta na ang aton regional hospital? Kamusta na ang biyahe? Kamusta ng aton mga kauturan nga sa karon naga-ululhot, ang iba nagapulo panago para nga makabulo baligya, para nga may ulo income, para lang sa kilo-kilo nga bugas kag sudan. Aber, sa karon nga kaagahon, aga pa na bugtaho, si Aksyon Alvin Graba. Balita sa pato. Aber, Aksyon Alvin, kamusta ang sitwasyon? Kamusta na ang panahon? Gagalom? Kamusta ang panahon? Mabulubog na o kumapaang-paang karon nga kaagahon? Aksyon Alvin. Sir Fred, good morning sa aton mga kauturan. Extra nga paghalong sa pagdalasang salakyan inabangod madanlog ang dalanon.
Kagina medyo mapaang pero sa pila ka lugar nagtupa gid action Fred no ang ulan pero panalithi gid lamang bisan nagtalithi action Fred nakabasa man sa mga dalanon. That is why advice ta sa aton sining mga kauturan gadala sang salakyan mangin duha goma sa sa motorsiklo, tricycle abi kag mga salakyan pribado man o kung di pasahe ti extra nga paghalong. Kag in action Fred na labihan sang patrol nag-umpisa sa may lagoon. Amo pa lang ang pagtupa sang talithi pakanto na diri sa area sang Libertad. And at the same time, sa observation sa patrol, of course, ang pamangkot kung bala arag yapon sa gwa ining mga gwardya, rather ining mga bantay sang mga pasyente, yes, ara sa gihapon action of Fred, no? Nagapabilin sila sa gihapon ngiyara sa sagwa sang regional hospital para hulat, no? Sa paghulat nga sila ang matawagan sang gwardya para magdipara sang ila sining mga pasyente pero pipila lang ka minuto inaya mag-ilis ka sang mga diaper sa pasyente o kung iban pa but definitely still nagapabilin nga wala ginabawalan sa gihapon ang bantay sang pasyente o kung mga Action Alvin, yes sir klaruhon ta. Ginapahanugutan ang bantay makadali nga magdulong sa kung ano nga kinalanon sa pasyente mo na. Yes, action na Fred. Ginapahalugutan nga makasulod ang watcher kung may kinanglan ang isa ka pasyente. Pero ini action na Fred, makasulod sila depende sa paglawag via megaphone sang gwardya. Oho. Ang gwardya action Fred, mo ni siya ang ara sa may gwa mismo sang exit area sang regional hospital, particular sa may makita sa may dalan bala sang Lacson. Other action Fred, may ara kunti may duha ka mga waiting shed dira sila. Ang iban ara sa atubang sang Parmasya Caro, while ang iban action Fred kabaluga kundiin dito mismo sa Barangay 18 sa lugar mismo ni Kapitan Madeline Diaz. Ay, si Barangay Kapitan Badilin Diaz, bati ko daw hatag man da sang bulig sa mga bantay sa hospital. May mga kanupi man na nga patindog ang pila ka mga opisyal aton, di ba? So, dyan ang action Fred, no? May mga canopy nga butang, particular sa may Cordoba, inabalang atubang mismo sa barangay hall, kag even sa kilid sa barangay hall. Nga butang nga canopy sa aton sining nga mga konsyales, no? Sa siyudad sa Bacolod. Diri sila gahulat man, kami katawag man sa ila dira, halimbawa, ang bantay ni Juan de la Cruz. Ining bantay ni Juan de la Cruz, amo ni siya ang makadto dito kang mapakilala akong bantay sir ni Juan de la Cruz, kamusta pasyente ko? Buhi pa ako. Amo na siya action Fred. Kamusta ang pasyente ko? Sila Oo. yung isang libot-libot ga Rubing Danyaga, tinga-tinga pa man. Inaya. May ara pa ganito action Fred, tumduma mo to, na-interview naton. Ginpangusta niya ang pasyente, hambal sang eksperto dito. Pasyente mo, patay na. Lain. Wala action na Fred, that is why nga ginakibang man, of course, ang pila ka mga bantay siyang pasyente, nga sila mismo, ang hulat man, no? Nga kung pwede, gagapangabay, simple lang nga kung pwede, bisan mga duha ka oras, matatapan, nga para lang kahit papano, ibiyabla action na Fred, nga bisan sa pag-ilis ang diaper, kagang iban pa, kaya may mga pasyente action Fred, nga haluson, hindi na makatindog, iban ganun dialysis, while ang iban bago lang naoperahan, nagligan man ganito, may na-interview kita, bago bata, asawa ya, pero banay, ara sa gwa, pero while ang asawa ya, ato sa sulod ka bago bata. Yan ang gusto sa asawa sa to. May dala siya pagkaon, kabuluhang sino nagkaon, kundi banan. Ay, talaga. Ang malain sinayati, may mga kabataan kung kaisa. Ang kabataan niya, kung wala sa gabantay, mawangal na, mahibi na. Anong kinanglano niya? Iban may mga edad-edad na. To haluson na gani katindog. Iban mangihi. O kung mag-itsarda, kabudlay, no?
Sir, muna siya and that is why ang iban nga kung pamangkon ng tagidya mangin emotional reduction Fred, no? Because they themselves mismo nga concerned sa ila sini nga mga himata nga ara mismo sa regional hospital confined while sila mismo nga bantay kay naintindihan taman kami naghambal man action Fred nga mga eksperto man nga eksperto nang bahala sa pasyente sa sulod sa ospital. Eksperto sa ano? Mga doktor, nurse abi. Inakulang gani nurse. Amo gani ng iba wala gabato ng ospital, may katre pero wala nurse, wala doktor. Yes, so, Taga-ano pa, ipapasano pa sa nurse ng obligasyon. Amo na kung kaisa, nga ang mga nurse naton, isa makita mo na daw, ga kusmod na lang, ga painit, kapoy man mo. yes, Isa ka actually, nurse at ipanon nyo ng 50, 30 ka pasyente, pin sarabla, kung ano kakapoy na. Amo na isang gapasingit man ang nurse, kay sobra naman kakapoy, intindihon taman. Tapos, pati panon ta pa sa pasyente da, nga may ara man tani manugbantay. Kung sa bagay ga pasungaid man kita, kay Dr. Julius Drilon, nga ang yaguro ginalantaw safety ban sa kabilugan bla bangod sang COVID-19. Pero hindi man pagpatamaan gidyang ang mga pasyente nga nagakinanglan bantay, hindi mo ya pagpasudlon. Anong guwas na karon? yes, action na Fred, amugid na ang isa sa mga nangin problema. That's why nga ang iban nga mga bantay gambal gani nga hindi nila isalig kung hygiene na lang abi sang ila sini nga pasyente daw hindi na nilang man nila isalig sa mga doktor kag nurses sa bayloy na sila mismo, no, nga amo mismo ang gusto nila nga matatap sa pasyente. May araman action Fred gani nga mga pasyente nga hindi man magkaon bangod yung gusto nila maghungit sa ila o kung abi mati para sa ila samtang yara man sa ospital nga mangin kabahin ng ila sila nga pamilya. It just so happen nga wala gid natabo sa karon nga umpisa inang problema sa tong tinalikdan man nga Sabado action Fred nga karon niya ano natasubong Wibis konti nagapabilin sa gihapon. Mayo lang action Fred nga ara ang punong barangay sa barangay 18 kagiban pa nga opisyal sang syudad nga nagabulig man bisan number 1 sa pagkaon, ikaduha sa matiniran nila nga may mga canopy butangan pa nila action Fred abi ang may mga footwalk nga pwede matulugan dara lang matulugan ang importante para sa ila nga mangina safety sila, no. Action Alvin, Fred. Yes sir. ari gid ang masakit sa tanan. Kundi kon ang masakit mo medyo grabe-grabe kundi ginadextrose na. Oo. Kung ginadextrose ka, kundi sa piyak be wala gidextrose. Ang malain na kung ang tuo mo abe, buko silingon abe kung ang bata mabali. Nga baling tuoya, ang walay ginidextrose. Di, sino mapakaon sa iya? Ano yung ikanto siya, ti Elia? Ay, ano nga plastada? Oo. Ano hindi mo? May ara pa gali action of Fred gambal nga halos gali hindi na makatindog, hindi man makapungko kay ginalalayan. Gina-convey sang iya sini nga bantay supposed to be para makapungko lamang. Luson nga hindi na action Fred. Iban na gani, luson hindi makakaon. May iban ganito yung gahambal sila sa iban to nga mga personal sang regional hospital. Mahambal yung sir, ikaw na di bahala sa akong pasyente, may pagkaon ko daw, hungit-hungita lang. Mahambal yung, sige. Asos kay pag isa to ka pasyente pagsakaya. Oh, may gari pa man din pagkaon. Wala naging pahungit si tatay. Ang personal necessity, amo na importante. Kung mangihi, mag-itsar ang pasyente nga daw di nakatindog, diray lang ibugas katreya? Ikala inon mas ni man daw. May ara mag-reaction pa Hindi ko maintindihan ako. O kung konti ang iban to action pa ang nag-angkon abi sa mild stroke, ang iban stroke, ang iba niya bag-o-opera nga hindi iban halos hindi makagihumayad. So gakatabo action ped puno ng diaper nila anti-slawagon kag nagalalawas na bala action ped sa igdaan amo ni anti-slawagon ang bantay sa pasyente. Dugang balatian eh. Gani man gambal ya nga ay abaho ay isa pa na sa nagdako nga problema sa karon. Reaksyon na Fred ang sitwasyon karon diri sa siyudad sa Bacolod, especially ang Libertad Public Market ang bukas na
para sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa magpamalaklon. Again, gina-remind ta add and even scheme. Hindi ka man din makasulod sa Libertad Public Market kung ang imong numero hindi man magkakabagay sa sini nga adlaw. Subong action na Brad, kamusta hunta kay Sir ba? Sir, kamusta subong ang Libertad Public Market and in and out sa aton sini nga mga nagabantay ano ta subong adlaw, sir? Yes, sir. Ano ta subong adlaw? Ano nga number ta subong? Subong siya ng EB number. EB number. Top first. Ang mga ginapasulod ta karon nga adlaw, sir, EB number, sir. EB number lang, sir. Okay. So far, sir, may problema kita na encounter. Ikumpara mo mga nagliligat. Sir, subong ito ang mga tao, kabalo naman sang ilang nga mga kung saan sila magawa. Tiyan mo na minimize naman ang mga tao di sa Libertad. Lain sa una, gaginutokin. Okay, wala pa to sa biro sa ano mo, even scheme. Tapos may pa na uso ang HQP. Subong do okay na. Tapos kabalo naman ang tao. So far, So, bali mga nagasulod diri, sir, pwede lang kasulod sa sa sulod na sa merkado, especially dalan. Ining mga, sir, mga delivery lang, mga delivery ng mga tricycles. Yes, sir. May mga deliver sila, drop lang nila, sungguan lang dayon. Yes, sir. Bawal ang parking sulod. Yes, sir. Mga delivery truck ta, mula na pasudlan ta, hanggang pangumpra, para sa lanay, kung kumpleto na, ready to pick up, sunod lang sila, guwatan dayon, para hindi na maggutok sulod, sir. Yes, sir. So far, sir, sa station number 6, pila gani ang inner border ta, sir? Bali, sir, ang BM, kag diri sa Kwan, sa Libertad. May BM ta. Pero may arapat ta sa Takuling. Yes, sir, pero ang duty na seriya sa headquarters group. Headquarters Ang na-detail dira. Okay. So, sige, sir. Sir, first name ta gani, sir? PSMS Bantige, sir. Sige, sir. Sir, thank you, sir. Action Fred, si Staff Sergeant Bantigue, Action Fred, sa sining kagahon nga siya mismo ang team leader. Always man siya, may mga grupo di, kung may mga kapulisan sa GWA, nag-checkyer sa imo HQP, may ara man sa piyak diriya sa may exit area, nagkasirbi man nga entrance sa mga salakyan, Action Fred, amo ni sila, nagka-checker man sa mga salakyan na magasulod sa merkado, while sa sulod may ara pagid police Action Fred, no? Nga bantay sa nga pamalaklon ba lang nga wala sang face mask, amo ning ginamuno nila kagang ginadakop, that is why pirmi adamo man sa may mga nakaladakpan sa area man sang station number 6 as to sa hindi pagsuksok sa face mask, social distancing, kaga iban pa, especially ang wala pagdarasang HQP. Amo ning sitwasyon Action Fred sa syudad sang Bacolod, ang inyong observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Surekta sa patrol. With aksyon na nikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24. Kabudlay gino sang sitwasyon sa aton mga pasyente dira sa Regional Hospital. Bao kayang halit gid ang COVID-19. Ginpitaan niya na ang pumuluyo nga makagwa sa puluyan, nga makabulubaligya para sa matag adlaw nga palangabuyan, sus. Pati nagamasakit sa sulod sa hospital, nagaantos. May masakit ka na? Wala ka bantay? Porte ang imo pag-antos sa sulod sa hospital, ang balatian mo gadugang. Imbis nga mag-ayo ka, galala ang sitwasyon. Pobre man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Muni nga sa nagaupod sa aton karon nga kagahon kay Sheila Ombion, Milili Origo, kay Lumis ni Nathaniel Del Monte, kay Evelyn ni Pomusino, Steve Ryan Clavero, kay Juna Binares Arban, kay Antoinette Piliado. Good morning lang nga. May lang nga pag-monitor karon nga kaagahon. Kamusta? Ano ang ginaluto-luto nyo da? Iban katulog pa? Nami inibugtaw mo nga kaagahon, no? Tapos mula panilig ka na, imo sulod balay, lampaso ka na, para bulobalason ka. Pagkatapos luto-luto ka mo namin tani kung may mga salakyan, no? Kung may mga salakyan ang manamit subong, kundi medyo pulupigado giman, bakal kay sa kilo blang nga guno, purti na kadamo-damo, ang guno subong purti klabas, dira sa Burgos, Libertad, bakal ka dira, amak mo, ang guno, kampyon guno lang siya, pero kung ayaw ka magluto, 4 na ni kaputahe. Ang guno, partidahon mo. Ang isa ka parte, lutoon mo siya. Buta mo damo kamatis, paitan, sampawan mo dahon balunggay. Ang isa ka parte, pamalhan mo. Ang isa ka parte, kilawon mo. Ang isa ka parte, butan mo itlog, turtahon mo. Pinsarab lang, guno, 4 ka putahe, ibutang mo sa lamisa, siling mo daw ano kadamo sang imo sudan, pero guno lang tanan. Porte, no? Abilidad lang inaya sa pagpangluto sa sulod sang puluyan. Amo na iya kung magpangluto. Kaya nalang nga medyo resourceful ikaw bla nga ang pagpangluto bisan isa lang kaklase isda pero putahe 4 nahan. Amo na iya kung magluto ka. Pagkatapos pungko ka na. Ang gaserve si mo nginawilik-wilik ya bukyan bago lang tapos paligo baga shorts palipot gagwa pusod sos kananim sang pamahaw mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:30 nawili ko ba sang mga tupiko karon nga kagahon. Sige lang sulos tambay lang kabuda
Kay balikan ta kamo pagkatapos niyo sang isa ka paid program balikay kita hasta pa kita sa Takna Lasais. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ita.
na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. May isa ka pasyente, ho. Kita ko bla. Puno lang lagob. Ang report, aligasyon, ginggapos. Karon, ang butkon sang pobre nga pasyente, lagob pa imo nga porte. Ang report, ginggapos. Pero, suno sa pila ka mga tilimanan sa regional hospital, nya mo gina. Basta balatian mo sa atay, dali magluwa ning mga porte ga iglit sang ay pobre ho. Ginapos ko no. Pero balibad ti kung may balatian ka sa atay, amo gina. Dali magkalabo kag palanggit ang kalawasan mo. Di ka budlay sini. At tuya klaro nga ginapos, agis ang gapos. Kay kuno do gabisyong pasyente. Di hindi magbisyong pasyente na kay lain ang nagabantay. Bisan sinuman, may balatian ka na. Kinahanglan mo ang pagpalangga sa pamilya mo. Laeng gidya mo, bata ga masakit. Laeng gidya kon iloy o kon amay ang gabantay o kon utod ang pamilya. Nga mahagan-hagan bala ang balatian sang nagamasakit. Tikibanda ga busong, tikinahanglan bantay ng iyabana o kon ang kabataan niya sa mga kinahanglanon niya. Ato niya respetado na ton. Kung ano ang pulisa, dira sa regional hospital, wala kitaglalis na. Kung kinahanglan gid. Pero hindi man pagpatamaan gid. Nga ang aton mga pasyente, nagadugang masakit ya. Kagang mga importante nga bagay, gulpi lang na, kung di sa katindo, gulpi lang ginauhaw ang pasyente. Sinong mapainom da? Gulpi lang personal nga nisisidad. Hindi katindog ang pasyente, sino magkwat sa iya. Amo na bla? Humanitarian nga rason ang aton punto. Wala magita nagpakamalaot. Ang punto naton, tao kamong. Kung abi kamo man, ibutang sa lugar sini mga pasyente, maayo man. Di, gusto na. Paano matuod to gina-oxygen? Anon lang to? Ano matabo sa pasyente? Makon all the time, arang nurse da, arang doktor da. Obligasyon nila na yan, mong maglanto sa pasyente, magatagbulong, magrekomendasyon, lakat naman sa dason nga pasyente. Kung mabusan na karon oxygen da, ka magpunga-punga, pabalon na katulad sa nagligad to, ngadlaw, pinabalo lang ang iloy niya, bata mo, patay na. Sabi kung ikaw ginikanan, mano ka? Kasakit man sina. Wala makamugabatyag. Nga kung ina nga bagay, matabo sa pamilya nyo.
Ang punto ko dire, tani, ang pag-istrikto, no question. Wala gi ko da glales. Ang pulisa, wala ko da glales. Ang ako niya, gina-plastar ko, nga tani, tao bala. Kung sa imo matabo na sa pamilya mo, gusto mo man na? Ang doktor, si Dr. Julius Dron, kung ang imo abi pamilyar sulod, kag hindi pagbantayan, kag pagwaon mayuman. Amo na punto ko bala, tao kita mo. May balatyagon. Kung ano man nga mga pulisa, okay na. Pero hindi man sobragin amo siniya nga hindi mo mabantayan ang pasyente mo, bisan ka grabe, gina-oxygen, kag iban pa, hindi ka kabantay kay palisi na sang hospital. Daw hindi amo. Para sa akon, sobra na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. May pulisa man, si Dr. Julius Drilon, nga hindi makakuha report. Ang mga reporter na, ang media, okay lang. Wala gid problema para sa amon. Pero kung ini yang mga pasyente nga grabe ng oxygen kag iban pa, nga hindi mo pagpabantayan, ambot kung patulugon ka sa konsensya mo kung magkalamatay ang pasyente da. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Sa panahon sang pandemic, crisis global, areho, masyado kabudlay sa pangabuhi. Bisan gani ang mga plantador, gamay kag dagko, nagabatsyag pro, labi na gid kon ang patubas. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order. Alvin Mirabilis, kay Ibon Bosher, tamyaya pamilyaya, dira sa Banwa sa Murcia, kay Noy Togalio Guzman, South Cotabato pa niyo, kay Vanessa Mayo, kay Marilo Trabilia Katinoy, good morning lang. May lang nga pagmonitor kay Rosalina Arellano Espadero. Morning. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. O sige, medyo gadalom ang problema dira sa regional hospital. Ano pagid ang pila ka mga isyo. Makadto kita makadali sa pila ka mga isyo nasyonal. Ari na. Ang pila ka mga kaso, ari ho, masyado ni ka delikado nga mga kaso, bangod, ang pila naton ka mga kauturan nga ara sa departamento sang ikaayong lawas, babudlay, limitado naman kita. Media naman nakita nila. Ang media, suno sa DOH, gina-require nga formal nga magpahimo sang appointment para interview sa mga opisyal sang ahensya. Bodo nga amat-amat lain na, Primero, wala ginatugutan, magbantay. Karon niya kung mag-interview ka sa makatapo sang departamento sang ikaayong lawas, mangita ka pa appointment. Daw
Namudlayan ako sa sitwasyon, subong. Dapat ang mga public servant mahapos pakigamutan sa media, labi ng opisyal sa departamento sa ikaayong lawas nga amo nagapanguna sa kampanya batok sa COVID-19. Sino ang gapahibalo sa publiko? Sino ang alagyan sang aton sini mga ahensya sa gobyerno sa pagpabalo kon pila ng biktima? Kung diin mas madamo sang COVID-19, kung ano ang dapat himuon, maagi man kamo sa katapo sang media. Ti istriktuhon nyo, gid. Araw-araw na. Nga daw, kabudlay sa bataw. Ang katapos sa media, pos wala mangkot. Dok, pilasbong, ang pasyente nyo, mamulablang nga plastada, tapos mangita ka pa ya sang appointment. Kag pinaka-importante sa tanan, kinamatarong sang publiko nga makahibalo sang impormasyon kag hindi dapat atrasahon ilabi na sa krisis karon kay kabuhi sang tao ang nakataya. Kabudlay mo ang sitwasyon. Ihimplo ko lang. May ara padawagan sa regional hospital gatinga ang iya pamilya. Di mga ayo pakita sang lisensyado as doktor, Dok, pwede palayag ko niyo, gagahimumugto pamilya ya. Sa una, mayong relasyon mo sa ospital kag media. Kung may gapangayo bulig, saka diri gidabuligan sa radyo. Kung may mga public service ang regional hospital, pribado nga hospital, ginabasa sang radyo para madali makalabot sa natungdan. Ang mga pasyente nga rada, iba nato sa Sipalay, sa Kabukiran, hindi na malabot sa mga doktor, sang nurse, kag iban pa nga staff sang hospital. Ang makalabot dito, subong ti badasig, text abi, ti konulato karon sang gamito ang ginatawgan. Ang himo mamati ka sa radyo, kung anong mga development, anong panawagan, anong kinahanglan. Ti karon binugto Manila ang kaangtanan sang radyo sa regional hospital. Subong may bag-o naman nga kinanglan nga magkuha ka balita sa DOH, kuha ka anay sa ginatawag appointment ba? Daw hindi amo haw. Daga amat lala ang sitwasyon. Mga importante nga bagay bla, mga padala sa mga mensahe. Isa sang pinakadasig among radyo, telebisyon, kag iban pa. Di kung kakason mo na ang relasyon sang hospital kag media, mabudlayan man sila. Kita ya, hindi kita mabudlayan. Nga hindi kita mabudlayan. Damo iya balita nasyonal, damo iya balita lokal. Pero sila ya, madalang-dalang kakon pananglitan, importante gid. Din kabagi. Amo na bla? Galing kiti na tamaan man kung kaisabla, sobra naman. Daw, ang pag-stricto, okay man na. Pero hindi man pagpasobra eh. Amo na bala? Kasulod sang puluyan, ihimplo mo, kung sobra naman ang disiplina, ang bata hindi man magtarong. Kinanglan niya gusto nga komunikasyon, gusto nga respetasyon, gusto nga pagtudlo. Tiyan mo man na. Ang nagkakatabo sa relasyon naton sa iban nga insya sa gobyerno. Pwede man mapungkuan, pwede masugilanunan ang problema. Anong problema? Kung magpuha sang report ang media, may problema? Pananaw ko, dola man. Pero kaya sila gusto, okay man. Telesunat, wala man na maggadto media, wala man nagkakuha balita. Pwede man kita kuha balita lokal kag nasyonal ya, nga hindi na kinanglan dira. Sila ya may kinanglan sa aton pag-abot sa tiyon. Ti karon di padalman pagid kinanglan mo nga magkuha kuno sang ginatawag appointment daw na sobrahan piktos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, kantahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong
nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist Espadero, kay Philip Lauriente, morning, kay Noycan Villasis Ching Ching Ferrer, kapamangkot siya, niya may biyahe, lang taon ta karon tawgan ta na kon may biyahe. Kay Alex Puentes, good morning man may lang pag-monitor, kapi-kapi ta, kay Sir Martin Sangkanlaon, sige, morning lang, may lang pag-monitor tagsagig kadlaw. May mga pila kita ka mga reaksyon. Tiyan mo gina, natural Morning, tamyaw si asawa si Gina Toribio. Panes kag bata iya nga si Ilya. Gamay ang nagapanamyaw. Sige, may lang pag-monitora. Thank you, Gid, sa pag-upod sa aton tagsagid kagkagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik ako. Dugangan ta mga balita kag mga isyo. Unahon ko na niyo ang 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginadulong sa inyo. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1-meter rule sa physical distancing, maghugas ng... Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Good morning na kay Warlito Nisya. Si Juliet Kulingko, nagapamati kuno si Eliseo Catalunya sa Sultan Kudarat. Morning lang, taga Sultan Kudarat. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos ng LTO, kay Paririmias Arroyo, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Dira kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Raul Chuwada, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Bibitan, kay Jobert Carion, kay Mayor, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Dire kita. Mga balita naton sa Kapitulyo, Kabangkalan City Mayor Saiko, nagpatigayon sa dialogo agod talakayon ang mga tikang para mapasangkad pa ang COVID-19 response sang syudad. Balita Kapitulyo. Detalye sinipod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Nagpatigayon sang dialogo si Kabangkalan City Mayor Pedro Bibing Zaiko Jr. Opo na iban pa sa mga opisyal sang syudad sa mga volunteers halin sa national agencies
non-government organizations kag civic organizations bilang sabat aguntong mapasangkad pa ang operation batok sa COVID-19 pandemic. Antes sini sila ang nagbinulugay man sa pagpadagayon sang pagpreparar kag pang-repack sang mga kinahanglanon sa mga pasyente kag gina-quarantine sa mga quarantine facilities sang syudad. Umpisa sa tong September 22, ang Noseco Kabankalan Main Office kag Naga Collection Center ang temporaryo man pasiradan bangod ini ang giipaidalom sa disinfection tubtob sa Biyernes, September 25. Sa record sa Kabangkalan City Health Office as of September 22, ang Kabangkalan City ay mayara sa kabagusan ng 95 ka mga COVID-19 confirmed cases, 57 ang recoveries, 38 active cases, kag may 21 naman ka mga negative results. Mayara man sa 4,246 ka mga persona ang nakakompleto na sa self-quarantine kag hilway na sa COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovoyo, nasa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, kapi-kapi na kamuda. Sumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang liton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na. Resulta sang Loto 655 kita, ang jackpot 128,397,144. Baw, kadako-dako. Sulogid ang nagdaog. Purti ka dibinas, no? Amak mo? Sulo ka 128 milyones. Galing dire sa Negros ka Bacolod, kabudlay magdaog, no? Kaya mga loto outlet di sirado mo. Ang iban nga lugar, ti kalabanan na sa iban nga probinsya, ang nagdaog. Amak mo sulo mo ang 128 milyones. Kombinasyon, basi kung kamuman, ang nakajackpot dire, kabakal kamo ticket sa iban nga lugar. Resulta in any order, 2, 12, 22, 27, 3, 29. Kombinasyon sang 655, 2, 12, 22, 27, 3 kag 29. Sa ilo kita, sa 645, ang jackpot 14,774,912. Kombinasyon in any order, 31, 18, 26, 16, 33, 34. Resulta, kombinasyon sang 645, 31, 18, 26, 16, 33, kag 34. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Porte ka di buinas ba? Sa pagkadako. Jackpot. Porte sa pagkadako. Solo ang nagdaog. Morning lang, kay Hilario Dako Aranico. Basa pahanukoy, gamonitor kuno sila sa iya asawa, kay Genevieve Pahilanga. Morning man, maayo lang pag pulo pamati karon nga kaagaon.
Anano ang mga bulubalita lokal diri sa syudad sa Bacolod. Padayon na, wala untat man ang aton gobyerno lokal sa paghatag ayuda sa aton sini mga kauturan nga nawad-an trabaho. Kadamo-damo kahapon pila sang aton mga kaabyan na nagtawag nya lain gid ang sitwasyon ba. Sa una bisan paano siling nila makagwa sila mo. Iban ga bulubaligya may mga patuba sila labi na gid sa mga nabukid ayon nga bahin, may mga utanon sila nga pwede ibaligya. Sumuman ang pila kagagmay nga tiyanggib la. Ang malain kay naglutang sa nang galibot-libot ka motor na. Mga Indiano na, anong panawags na. Budlay manukot subong. Nya ga pulo panago kami, wala kami ibayad. Nya nung ibayad mo kay wala man kami baligya. Ti kabalo na guro Ang nagapulo panukot na guro kay intindi man na. Ang iban gani nga nagapanagiya sa mga kalan-an bla, kaginsira, may mga tag-iya man niya nga may pasunaid. Wala mas laga panukot niya, okay Pag abre mo, amo lang liwat kag magpanukot kami. Da maayo man may mga arablas na nga klase batasan nga maayo man. Ano mo na kay inigo kita sang COVID-19. Kabudlay gid sang pagsinalayo. Diba si pamalang pagkatapos sang Setyembre 30, hulaton ta naman kung ano naman ang imando sang National IETF. Pero ang aton sining ahinsa sang gobyerno lamirigid sa negosyo nagpalayag nga himo kita mga tikang nga para nga mapanubo-nubo ta ang pagmando sang pagka-istrikto sang gobyerno kag sang departamento sang ikayong lawas para magbalik bala bisan paano ang negosyo. Bisan 50% lang dire sa syudad sa Bacolod mag-abre ang mga balaligyaan, mag-abre ang mga kapihan, mag-abre ang mga salon, nagamanicure, pedicure, kag iban pa, nga mabuhi-buhi man, mag-abre ang barberia liwat, ginsira naman. So, lain gid ang sitwasyon subong sang ekonomiya. Ambot ko ano natabo sa syudad sa Bacolod, katulad sa iligan kag Lanao, Perte ya, kita ang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Kabay pa, nga mauntat na ini kag magnubo-nubo ka magbalik makita sa kinaanda naton nga pagpangabuhi ay kabudlay gid sang aton sitwasyon. Bisan ang iban latawa iban nga may sulusubra sa kinitaan, iban nga may mga pundo na budlayan magani. Kay ti naanad ka bala nga kon ara ka sa sulod sa puluyan do matyag ka nga do kaburing kadto ka sa mga bulo pa aircon kato ka magpulo pangapi, lagaw-lagaw daw, ma-enjoy mong lawas mo. Subong ya kabudlay, pabukot kasulod sa balay. Ting iba naton nga mga utod, labi na gid ang mga teenager ba, porting ugtas nila, nya daw kanamit na gid ilagaw. Tigaling ang ginikanan, nagapaandam kang aton gobyerno, hindi anay magagadwa. Kay kung magagad kalagaw, dali katapikan kagaw. Ti delikado tuon mo. Hindi tani malahog-lahogan ang COVID-19. Kita nyo naman na, ang iban nga natapikan, iban na kalamatay na. Sa iban nga pungsod sa Amerika, sa India, natawali nibo ang mga nagkalamatay. Kabudlay, hindi mo ni malahog-lahogan kagaw nga ni. Ining coronavirus, ginalipot siya mo. Bisan na tubangon niya ka, wala ka mapadaog yapong, hindi sa kitaon. Makukontra mo ni nga pareho ka mo may armas kay makapreparar ka. Ini wala. Bisan diin lang ang guloy, guon niya ka. Kung maluya-luya ka na, labi na kung may edad-edad ka, may balatian ka pa, disgrasya. Labans tunaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Dugangan ta dugay-dugay. Ang dugang nga mga isyu kag balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Normal sa mga coffee drinker ang Agapasimbangwa, mapunaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pinapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Diri kita. Balita naton sa City Hall, 20 ka pribadong bulutuan sa Bacolod nag-apply sang temporary closure. Balita City Hall. Detalye siya ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
May action Fred, mayara sang 20 ka mga private schools diri sa mga syudad sa Bacolod ang temporaryo nga hindi mag-operate action Fred para sa school year 2020 to 2021. Ang 20 ka mga buluthuan ang ginalakipan sang 19 ka mga preschool kag isa ka elementary action Fred. Ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales ang temporary closure sang 20 ka mga private school ang bangod sa manubo nga enrollment para sa masunod nga school year action Fred kag hindi pa handa ang buluthuan sa pagpatuman sang distance learning. Suno kay Salas Action Fred sa tion nga magbalik ang face-to-face classes liwat man nga magabukas ang mga nagsira nga buluthuan. Sa record sang DepEd Bacolod, ang syudad ang mayara sang 157 ka mga private school, 88 diri Action Fred ang nagsugod na sang klase samtang may 49 naman ang magabukas sa Oktubre 5 kadungan sa mga public schools. 19 ka preschool, ang isa ba lang may elementary. O kaya ang ilang reason actually is wala sila mayo enrollment, makanubo sila enrollment. Tapos hindi man ready ang ilang school sa hindi ba sa face-to-face kaya tila pa ni online class. Nabatian si Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales. Yari na mga ka-aksyon ang 5 ka healthy nga mga ingredients Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Morning lada. Kasinad tumayan kay Jocelyn Aresibita Ulak, kag Maria Cecilia Lauson Malan. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano ng kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha. Officer in charge sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod, nagsiling wala sila nagauntat sa pagmonitor kag pag-operate sa mga persona nga yara sa ila drug watch list. Report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead. Action Pride na good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginpahayag ni Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2, at the same time siya man ang officer in charge sang City Drug Enforcement Unit nga wala untat ang ila sa monitoring kag papatigayon sang drug operation diri sa mga syudad sa Bacolod. Hindi apisar Action Fred nga yara man sa katalagman kagong kaysa nabutang man sa alang-alang ang ila sini nga ikayong lawas kung COVID-19 ang paghahambalan. Sulok Estopa Action Fred, may mga listahan gyapon sila sa mga drug pusher nga nag-operate diri sa mga syudad sa Bacolod kag hindi mamanigar nga may pilaban ka mga drug group leader nga wala naman diri sa mga syudad sa Bacolod apan nagapadayon sa ila sila negosyo tungod sa mga galamay nga ari man diri nag-operate sa syudad sa Bacolod. Sa Sulok Estopa Action Fred, madamo naman sa mga nagkalatakpan kag nagkalamatay nga mga drug group leader apang may ara naman interesado nga magbulos sa ila sila operation sang droga diri sa mga syudad sang Bacolod.
Una diri ginpahayag ni spokesperson Police Lieutenant Colonel Joey Malong sa Police Regional Office 6 nga 700 pa ang ara sila listahan nga nag-engage sa illegal drugs sa Western Visayas kag may anom pa ka mga drug group leader nga nag-operate sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Actionary, hindi ko din maligar actionary kay sa subong manlaan nga pinion sa pandemic na haragit sa autoran nga take advantage ng actionary with regard sa pagbaligya man sa illegal drugs. Pero wala kita tulang pag-monitor kita gapon despite na may kabudayan kita ni with regard sa aton nga sitwasyon. Record na sila actionary kung gapon naton kag biskan ng pandemic. Hindi na hindrance para hindi kita mag-interest man to monitor natin mga drug personality dire sa area. Pero yung mga identified ng mga drug group kaya iba na drug group actionary na dismantle din. Tutulad man ang ilan ng mga leader ng kalapatay man kag iba na aresto sa pagpatigayad man sang drug operation ang syudad kag sa mga police station man diri sa aton na Bacolod kag iba na other units na operate diri sa area nato. Hindi na pang update ng iba na actionary kadayon man gapon ang aton nga pagkandak sang ang diri sa aton sa so far amo na may monitoring kita actionary kag mga napot kung kita actionary despite may pandemic kaya katabong diri sa ato sa Bacolod. Ang coordination man sa RDU sa Piliya, amo na sila sumerit ng gilig na sa ato kag other unit na malapit sa aton area, mamonitor na ato ang activity ng sa iban na posibleng matagulong diri sa Bacolod na nasyonary. Action Price si Police Captain Leo Estopa ang hepe sa Police Station number 2 at the same time officer in charge sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod, PNP. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52, mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon.
Sa tiyon sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan Responsable at pagbalita Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamating. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa Philippine Standard Time, las 5:58. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa atong kapulisan. Balita sa Pato. Pod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 59 tanan ang mga violators. 23 ang sa curfew, samtang 39 ang daytime violators. Samtang sa station number 1, inservihan sa mandamiento de arresto ining si Rainjan Villas, 35 anyos ang puro Kingfisher, barangay 16, diri siyudad sa Bacolod. Si Villa Action Fred ang ginaresto pagi man sa warrant of arrest sa kaso nga pagpangawat. Balita report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
palamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,